Sa syudad sang Iloilo, mga suspect sa serye sang robbery motor riding in tandem arestado sa follow-up operation. Si Rojimar Sucal dito nakatutok. Arestado ang duha ka mga estudyante nga ginutudlo sa likod sang serye sang robbery hold-up sa syudad sang Iloilo gamit ang motorsiklo kag nagapanaya-taya sang pellet gun sa mga nabiktima. Sa record sang Police Station 1, una nga nagluntad ang pagpang-hold up sa barangay Villa Anita City proper alas 12:15 sang kaagahon kung saan na biktima sang apat ka suspect si alias Niña 26 anyos sang amuman niya barangay. Cellphone ang nakuha sa biktima. Kita rin natin yung galaw nila is first timers ang mga ito dahil nung tinutukan nila yung babae, ang nakuha lang nila is yung cellphone. No? Hindi na nila nakuha yung wallet. So may nervyos. Makikita mo doon na may nervyos. Samtang alas 12:30 naman sang kagahon sa atubang sang Iloilo Provincial Capital kung saan isa ka suspect ang nagpara sang jeep kag sang makatiming. Ginsubnit ang cellphone sang pasahero. Gilayon niya nagpalagyo ang mga suspect gamit ang motorsiklo. Pakuno-kuno nga pasahero. So nakita ko ang isa nagpara tapos nagpudyot sing cellphone. Nipamangkot ko ang jeep kung ano to, siningas nuts. Tungod sang nakuha nga plate number kag wallet sang isa sa mga suspect nga nahulog, natumod ang ilang nga pagkilanlan. Ginkilala ang isa sa mga suspect nga si Raja Amil Sueta, 18 anyos sang barangay Hireos, La Paz. Kagang isa ka 17 anyos nga upod sini nga taga barangay Aguinaldo, La Paz. Positibo naman niya ginkilala sang biktima ang mga suspect kag ginhinyo pa ang iban nga mga biktima nga magwa agod niya mapasakaan sang kaso ang mga suspetsado. Yung nabiktima doon sa dyan sa may Capitol, if you could surface to provide more evidence para hindi isang kaso lang hindi isang count lang yung mai-file sa kanila kung ilang counts Kasi pag positively identified nito ng mga iba't ibang tao, then we have a good case na ito hindi na maulit. Rojimar Sucal dito, One Western Visayas.